kababaihan. Sporebiotics. Gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics. Ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang
imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabaka sa mga butika. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 6:10 sa aga, oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita! Lunes, Hunyo 23, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Magkitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka K5 Alex Escalante.
Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang DTX 500. DTX 500. Nagatap na sang alta presyon, lingin sa ulo kag acidity. Tumar na DTX 500. Top story of the day. Top story of the day. Embahada sa Pilipinas sa Israel nagpangabay sa mga Pilipino nga magpabilin sa ila balay sa tunga sa nagalala nga giyera. Balitang lokal. Bangkay sang dalaga nga ginpatay sa Ingay, Tubungan, Iloilo. Candida Banda na hamyang na sa ila puloy-an. Amay halin sa New Zealand, nagtiyabaw sa makita ang bangkay sang bata. Balitang lokal. Mga nagdalaog nga provincial officials sa probinsya sang Iloilo sa nakaligad nga eleksyon, dululungan nga magasumpa sa Hunyo 30. Balitang regional. Sa Bacolod City, kontraktor na pilpilan sang dingding patay. DTX 500. Apat ka wanted persons na dakpan sa Central Luzon. Balitang national. Gobyerno nagpangako nga magpalabuot sang bulig sa mga Filipino nga yara sa Israel. Balitang national. Vice President Sara Duterte mahimo madhulaan sang kinamatarong nga magsabat sa impeachment suno kay anay Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Balitang international. Rebelde nga Houthis nagpaandam nga bombahon ang mga barko sang Amerika sa Red Sea. Balitang negosyo. Upper middle income status sang Pilipinas duha ka tuig nga maangkon suno sa World Bank. Balitang sports. Magakampiyon sa NBA Finals. May baluan na subong aga sa tunga sang Indiana Pacers kag OKC sa Game 7. Balitang entertainment. Aktres nga si Mikey Quintos nagraduar na sa kolehiyo matapos ang napulo ka tuig. Balitang Extra Special. Lalaki nga gamay ang mata sa China. Ginasabad sa iya high-tech nga salakyan kon mag-drive. Bangod sa pagpati nga nagapiyong ini. Di ako be kon mag-drive ako kay pirot man mata ko. Mahuni ka man, may sensor. Las 6:15 na sa aga. Sir Edgar Badbadon, Sir Ligori Tabaosares, Winifreda Sarmiento, kay Vice Mayor Nonoy Elizar Chavez sa Pasig City, Vice Gerald Burgos Tanangonan, kay Sir Boy Choco Taliedo sa Zone 1 Tubungan, Iloilo. Tumar na D3 Bayo, sir, ha? Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Ninita Del Prado, Maki Kinoveva, Sir Jinray Siman, Ma'am Apple Camari Siman. Sa Sambag Saraga, Iloilo, Ma'am Jelay Solidarios, Imos na ma'am. Kay Ma'am Precious Jucares, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, kay Nini Rose Acolordena sa Duanyas, Ma'am Rhea Mahilom, Pangga Mahilom, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bemboy, Pangapedon, DTX Coffee Mix. Top story of the day. Balitang international. Ang balita sa top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Nagpangabay ang ibahada sa Pilipinas sa Israel sa tanan nga Filipino nga magpabilin sa sulod sang ila balay kag sundon ang pagsulundan sa otoridad para sa seguridad matapos ginpidalom sang Israel Defense Forces o IDF ang pungsod sa essential activity status bangod sa padayon nga tension sa tunga sa Israel kag Iran. Sa idalom sang status, canceled na ang klase sa tanan nga eskwelahan kag ginadumilian naman ang pagtililipon kag mga yara sa essential services lamang ang ginapasugtan nga magtrabaho.
Ginapanugyan man sa embahada ang mga Filipino nga manginhanda sa pagdalagan padulong sa shelter, safe room ukon evacuation area pananglitan may missile alert. Base sa data sa Department of Foreign Affairs, 223 ka mga Filipino sa Israel ang naghingyo sang repatriation kung sa diin 26 ang ginalauman nga papaulion sa Pilipinas sa masunod nga inadlaw. Lasais 10:07 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo. Binatrangkaso ka, tumar na D3 Bayo. High fatty liver ka kidney stones. Tumar na D3 Bayo. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Bangkay sang dalaga nga ginpatay sa Ingay, Tumungan, Iloilo, Candy, Tabanda, nahamyang na sa ilabalay, amay halin sa New Zealand, nagtiyabaw sa makita ang bangkay sang bata. K5 Karen sa report. Mga ka-K5, naghilibion ang miyembro sang pamilya Tabanda matapos ngati nadala na or nahaya na sa ilang puloy-an ang bangkay ni Candy Tabanda nga amo ang 18 anyos nga babayi nga nasapuan patay sa sulod sang iyang kwarto sa may barangay Ingay sa Banwa sang Tubungan sadtong Hunyo 17 mga ka-K5. Kag kung mahibaluan nga natala na ini nga igalubong sa Hulyo 1 mga ka-K5. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa duha ka magulang ni Candy nga sanday Irish kag Isabel, ilagin pahayag nga una nila ginlauman nga natural death ang natabo sa ila utod agud nga mayara sila sang peace of mind. Apang tuman ang kasakit nga ilagin batyag sang nagwa ang resulta sang autopsy examination nga positibo nga ginabuso sexual ang ila agot nga utod. Sunod pa kay Isabel, ilagid kuhaon ang nagakadapat nga hustisya para kay Candy. Natala na naman nga sa Hulyo 1 igalubong ang biktima. Madumduman nga ginsulod si Candy sang suspect nga si Aljun Halbuna sa iya kwarto paagi sa pagtakla sa malunggay kag paglabay sa bintana. Gintabo na naman ni Halbuna ang baba ni Candy agud hindi makatugas ang gahod apang nagpukutay ang mga ini tubtob nga nahulog sila sa katre kag nagtupa sa semento ang ulo sang biktima. Sa aligasyon pa sang suspect nga wala niya ginsumbag sa ulo si Candy kag wala man sini ginhimuslan. Apang base sa autopsy result, napatay si Candy tugas ang pagsumbag sa iya ulo sa din 4 kalagob ang nakita kag may gas-gas pa ini sa iya kinatawo kag alatrasan. Nahibaluan nga si Halbuna ang may record na sa ila barangay sang pagpangsulod-sulod sang panimalay kag nagapangubas sang underwear, may record man ini sang pagpangawat kag attempted rape. Sa karon preso na sa Tubungan Municipal Police Station ang suspect. Gin namon hope gid na lang namon nga natural na lang gid nga kay para do hindi blaman sakit man sa mo na. Sa iya man bala nga lifestyle man bala do nag anang manay kaisip pa kami basit ana kay ang ambal nila wala man sa kuno ga suksok gid man sa ano kung magtulog kag amo nang ano ya ang bisyo yang pulaw-pulaw bala ambal na mula kasi na lupok to ya ugat ang aneurysm balahaw. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Nagpalabot sang simpatiya ang Iloy ni Aljun Halbuna nga si Nene sa pamilya Tabanda bangod sa ginhimo nga krimen sang suspect. Suno kay Nene nga wala nila ginaapinan ang ilang nga bata kag nabato na nila nga mapreso ni matapos nga ginpatay kag ginaligar ginhimuslan si Candy Tabanda nga nasapuan sa sulod sang iya nga kwarto sa barangay Ingay, Dubungan sadtong Hunyo 17. Nagpadulong sila sa pamilya Tabanda agod nga magpangayo sang pasensya kag magpalabot sang simpatiya. Nagpamalibad naman si Nene nga maghatag sang dugang nga detalye. 6:21 sa aga, oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Provincial officials ang Iloilo nga nagdalaog sa nagligad nga election, dululungan nga magasumpa sa masunod nga simana. K5 Alex sa report.
Tingob nga magasumpa paagi sa isa ka mass oath-taking ceremony ang 43 ka mga alkalde kag vice-alkalde sa probinsya sa Iloilo, lakip na si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag Vice Governor-elect Nathalie Ann Debuque sa Hunyo 30. Iningiwaton sa isa ka hotel sa syudad sa Iloilo sa diin matingob ang tanan mga opisyales nga magapamuno sa probinsya sa Iloilo agud nga magpakita sang unity. Ang seremonya ang pangunahan ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman nga updan man sang pila ka miyembro sang sangguniang panlalawigan kag apat ka mga kongresista nga sa 1st District Congresswoman Janet Garin, 2nd District Congresswoman-elect Kathy Goriseta, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, 4th District Congressman Virginal Biron kag Uswag Ilonggo Port List Representative Congressman James Jojo Ang. Antes sini magahiwat anay sang Thanksgiving Mass. Sa karon amat-amat na nga nagapreparar ang mga nagalain-lain nga banwa sa probinsya sa Iloilo para sa oath-taking ceremony. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag karinawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. This news is brought to you by... Magasumpa bilang bagong alkalde sa Iloilo City si Mayor-elect Raisa Treñas Chu sa Hunyo 27. Kaupod ni Chu ang 11 ka mga konsehal nga magasumpa man sa ilatag sa ka mga pwesto. Hiwato ng oath-taking ceremony sa Iloilo City Hall. Opisyal nga magapungko bilang bagong alkalde ang natungdan sa Hulyo 1. Las 6:23 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo, ginaubo ka ginatrangkaso, tomar na D3 Bayo. Gina-endorso ni Mayor Oscar Richard Garin sang Miagaw Iloilo si Mayor Suset Mamon sang Badyangan Iloilo bilang presidente sang League of Municipalities o kon LMP. Pero kay Garin, iya personal nga ikampanya si Mamon kagiyag sini nga dumdumon sang natungdan ang iabulig kung makapungko na sa pwesto. Ang pinili ay sa LMP officials ang hiwaton kasunod sang pagbiya na sa pwesto ni Mayor Trixie Fernandez sa Enrique nga magapungko na bilang Vice Mayor sang Banwa. Si Mayor Mamon ang anay Provincial Administrator sang Defensor Administration. Kag inina ang iya ikaduha nga termino bilang alkalde sang Banwa sang Badyangan humalin sa iya pagdaog sang 2022 election. Sa dugang pa nga balita, lokal magabiya na sa ilatag sa ka mga pwesto ang 12 ka mga outgoing municipal mayors sa probinsya sang Iloilo. Ining natala na sa Hunyo 30 nga among adlaw agud nga mag-step down ang mga opisyal sa gobyerno nga napaslawan nga magdaog sa 2025 midterm election kag ang mga tapos na ang term of office. Sa probinsya sang Iloilo, lakip sa mga alkalde nga magapanawag sa pwesto amo sanday Honorable Jet Rojas sang Banwa sang Ahoy, Honorable Nathalie Ann Debuque sang Anilao nga magapungko na bilang Vice Governor sa probinsya sang Iloilo, Honorable Mark Palabrica sang Bingawan nga magapungko bilang board member sa Sangguniang Panlalawigan, Honorable Sigfredo Betita sang Carles, Honorable Darwin Bahada sang San Dionisio, Honorable Lisel Seville sang Lucena nga magapungko bilang Vice Mayor sa Banwa sang Lucena, Honorable Lydia Grabato sang Mina Iloilo, Honorable Mary Lynn Mosqueda sang Estancia Iloilo, Honorable Trixie Fernandez nga magapungko bilang Vice Mayor sa Banwa sang San Enrique, Honorable Ninfa Garin sang San Joaquin Iloilo, Honorable Marina Luz Goriseta sang San Miguel, kag Honorable Roberto Belliaza Jr. sang San Rafael Iloilo. Sa Hunyo 30, Lunes, mag-assume na bilang alkalde ang nagdalaog sa 2025 midterm elections. Las 6:26 sa aga, oras dulong sang Mighty Sea. Paayuhon sang Iloilo Provincial Government ang water system sa Western Visayas Goat Nucleus Farm sa Barangay Kalamigan, Concepcion, Iloilo. Ilang kasunod sa pag-approve sang 14th Provincial Board sang resolution nga naghatag sa authority kay Governor Arthur Rivera Defensor Jr. nga makapirma sa contract agreement para sa among proyekto. Naghingyo sa authority para sa gobernador si Dr. Raul Banyas, ang officer in charge sa Governor's Office, nga makapirma sa contract agreement sa tunga sang Iloilo Provincial Government. Kaupod ang DD&O Construction Services
resources para sa improvement sa water system sa Western Visayas Goat Nucleus Farm nga may bid price nga 487,534 pesos and 58 centavos. Matapos sa made-id nga deliberation sang sangyang palalawigan, ginaprobahan sang provincial board ang amo nga resolution. Sa dugang pa nga balita, lokal nagpain ang Iloilo Provincial Government sang balor 5 million pesos para sa pagpatukod sang Family and Youth Development Center sa Banwa sang Badyangan, Iloilo. Inaging turnover ni Iloilo Governor 3rd Officer Junior kadungan sang oath-taking ceremony sa mga newly elected officials sang Banwa sang Badyangan nga ginpangunahan ni Mayor Suzette Mamon sang Hunyo 20, 2025. Ginassist man ni Provincial Population Officer Attorney Ruel Von Soperio ang paghatag sa Banwa sang tseke sa alkalde kag iban pa nga mga opisyales. Nagtambong man si Vice Governor-elect Nathalie Ann De Buque, 3rd District Representative Lawrence Defensor, kag former Governor 3rd Officer Junior kag asawa sini Senior kag asawa sini nga si Cosette Defensor. Las 6:28 sa aga, oras sulong sang Mighty C Syrup for Kids. Nangaginikahanan, lola, lolo, ang inyong mga apo, bata or hinablos patumara sang Mighty C Syrup for Kids antes magpadulong sa eskwelahan. 4S strategy batok sa dengue liwat nga ginakampanya sang City Health Office sa pagsugod sang tingulan. K5 Jen sa report. Na ginakampanya sa liwat sa Iloilo City Health Office sa CHO ang 4S strategy batok dengue sa pagsulod sa tig-ululan. Sunod kay Dr. Regine Asensino Hortelieza, Medical Officer sa CHO, nga ginalauman nila nga magataas ang kaso sang dengue sa Iloilo City kasunod sa pagsulod sa tig-ululan. Gani liwat na ginapahanumdum sa natungdan nga mag-practice ang 4S strategy batok dengue. Ang 4S strategy amo ang search and destroy breeding places, seek early consultation, self-protection kag support fogging. Samtang base sa datos ng CHO, nagapabilin nga manubo sa gihapon ang kaso sang dengue sa Iloilo City as of June 20, kag nakabalhag lamang sang 200 na kaso sang dengue ang Iloilo City subong tuig. Pagdagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Lokal nagapangunang barangay MVH Nova sa Harong nga may pinakamataas nga kaso sang dengue sa Iloilo City, santo sa data sang Iloilo City Health Office o CHO. Base sa data, 47 ka kaso sang dengue ang na-record sa Haro 2 sa diin 11 na balhag sa nasambit nga barangay. Sunod kay Dr. Regine Asinseno Hortelieza, ang medical officer sang CHO, nga naabisuhan naman ang mga opisyal sang barangay para aksyonan ang matas nga kaso sang dengue sa ilang lugar. Dugang pa sa natungdan nga padayon ang ilang pagpatigayon sang misting sa mga barangay labi na sa may mga report nga kaso sang dengue. Nagapanuwagan naman ang natungdan sa mga opisyal sang barangay nga padayon o kon mag-ugyon sa mga ginapatigayon nga clean-up drive sa syudad sa Iloilo agod nga hindi na magsaka pang kaso sang among balatian. Sa kabugusan nakabalhag ang City Health Office ang kapin 200 ka kaso sang dengue subong nga tuig 2025. Las 6:30 na sa aga, oras sulong sang DTX 500. Nagpatag si Rachel, 31 anyos ang edad. Ang babae nga tudlo rason sang pagbunanay sang duha ka lalaki sa barangay Flores City proper sining karon lang. Sunod kay Rachel, isa ka semana na sila nga nagbulagay sa iya anay living partner nga si BJ, 28 anyos ang edad. Bangod nga mapintas. Sa among adlaw, mahimo nagbatsag sang kasakit si BJ, samtang si Joel, 27 years old, nagainom sa iya pwesto kag nagakanta sa ambahanon tuhoy sa paghigugma. Mahimo man nga nag-init ang ulon sang sospek, rason nga aging kompronta ang biktima kag binuno. Ginbatsag man sang babay sa publiko nga indi tungod sa iya ang rason sang kinagamo. Sa kaangot nga balita lokal, aminado si Rachel, 31 anyos, nga ex-boyfriend niya si alias Joel, 27 anyos, apang madugay na sila nga wala sang relasyon. Suno kay alias Rachel, 5 katuig na nga bulag
sila ni alias Joel sang nangin magkahagugma sini. Ako nangin kahagugma sini si alias BJ. Samtang isa naman katuig sila nga nagupdanay ni BJ. Bag-o niya ginbulagan sa sulod pa lang sang isa ka semana bangod sa pagpanakit kaga pagpakahuya sa madamong atawo. Ginatag ni Rachel nga hindi siya ang rason sa pagbunanay ni BJ kag Joel sa baylo posible na pikon lamang si BJ sa ginakanta ni Joel tuhoy sa pagigugma. Matandaan nga ginlusob ni BJ si Joel samtang may dala nga patalom kag nagbaisay ang duha tubtob nga nagbunanay. Pilas sa ulo ang naagom ni Joel samtang pilas naman sa nawalang abutkon kag tuo nga tiil kay BJ. Sa karon ginabulong sa ospital ang duha ka gin-refer sa barangay ang reklamo. Las 6:32 sa aga, oras sulong sang Pre-Bio Coffee. Istorya dion amoris sa gihapon. Handa nga magpasaka sang kaso si Ray, overseas Filipino worker sa iya asawa kag sa Querido. Matapos madakpan kag na-confirm nga siya ang ginloiban sa distrito sang Haro, syudad sang Iloilo. Suno sa OFW, 4 pa lang siya kabulan nga nagpadulong sa abroad agud magtrabaho. Sa nakabaton ini sa mensahe, halin mismo sa abyan nga babae sa iya asawa nga may iban ini nga lalaki. Kag dito na nagpangduwa-duwa ang lalaki bangod bay mga oras nga luyag niya mag-video call sa asawa. Pangdamo lang sang balibad. Bangod sini nag-decide ang lalaki nga magpauli diri sa Iloilo agud akpo ng iya asawa. Rason nga sa mismo ang nakabasa sang sweet conversation sa iya asawa kag sang lalaki. Dugang pa ni Ray sang Father's Day, nag-message ang abyan sa iya asawa nga ubdanay ini kag ang iya Querido sa kwarto sa isa ka boarding house. Ngamog nga gilayon niya ini nga ginkatuan, kaupod ang mga pulis kag dito mismo nadakpan sang bana ang asawa nga nagahulid sa Querido. Nakaplastar na ang ebidensya nga uyat sang tagreklamo kag ang mga testigo sa pagpangluib sang asawa kag handa man ini nga magpasaka sang kaso batok sa lalaki. Sa katapusan nga balita lokal sa Ahoy, Iloilo, habal-habal driver na dakpan nga nagabaligya sang droga. Kapin 1 milyon ka pesos nga illegal nga droga na confiscate. Kay K5 Reggie Di Mayo sa report. Nadakpan sang kapulisan sang Ahoy Municipal Police Station ang isa sa ginakabig nga high-value individual o kon HBI sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa barangay Tipakla, Ahoy pasado alas 8 sang gabi Sabadong adlaw, Hunyo 21, 2025. Ginkilala ang suspetsado kay alias Bagtik, 42 anyos, isa ka habal-habal driver kag residente sang nasambit nga barangay. Sa nakuha nga impormasyon sang K5 News Ramsara, nabaklan sang isa ka sachet sang ginapatihan siya si Bagtik sa balor nga 6,800 pesos, kalakip ang 100 mark money. Dugang pa nakuha sa iya pagginakop ang siyam ka sachet sang suspected shabu, lakip na ang bypass item nga ginabulubanta 150 gramos nga nagabalor sang masubra 1,020,000 pesos. Nahibaluan nga masubra duha na kabulan nga ginamonitor si Bagtik sang kapulisan sa diin nagakuha inisang supply sang droga sa banwa mismo sang Ahoy. Nangin madinalago naman ang ginkasang operasyon sa Ahoy MPS sa pagpanguna ni Police Captain John Michael P. Dalipi, officer in charge sa nasambit nga istasyon, Iloilo Police Provincial Office sa Philippine Drug Enforcement Unit Team 3 sa pagpanguna ni Police Lieutenant Junicio Fernandez, Team Leader, Police Lieutenant Joven A. Arevalo, Force Commander sang 2nd IPMFC, Iloilo MAPSTA sa pagpanguna ni Police Major John Ver A. Gelza, kag sang PIT nga nagresulta sa pagka-aresto kay Bagtik. Sa karon yara sa kustudiya sang Ahoy MPS ang suspetsado kag magapangatubang sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadugog sa inyo sa Regional. Las 6:36 na sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang Mighty C kag D3 Bio.
Sa Bacolod City, kontraktor na pilpilan sang dingding, patay. Yari ang report. Patay ang isa ka kontraktor sa gina-renovate nga kalanan sa Golden Field Commercial Complex matapos sa pilpilan sa sementado nga dingding sa syudad sa Bacolod. Kilala ang biktima na si alias Nognog kag masobra 50 anyos na ang edad, wala gidalauman sa iya kaupod sa trabaho bangod halos isa na sila kasimana nga nagatrabaho sa ginakay o nga kalanan ag malapadang na demolish nga dingding. Sa payag ni Edgar Grande, security guard sa lugar, kanigaduko si Nognog bangod ginaligar may ginbutong ini sa idanom kag gulpi na labang ini nga napilpilan sa mabugat nga dingding sang banyo kabagdanang naigo ang iya sini nga ulo kag lawas kag ginaligar man nga nagresulta sa pagkalampos ang iya nga ulo sa salog. Pagkita ko lang din siya, pag abot ko din siya, tikapungko na siya, gamon na ako, galupiga. Sige na, uyat-uyatan na sa mga tao, gipulso-pulsoan blaw. Bali, anong may pila sa ulo? Oo, dito. Basi ilan na guro, kay siya nang pamakyaw blaw, pakyaw. DTX 500 Morning Newscast. This is K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. Kontrak o kon bangod sa manok, 72 anyos nga lalaki ginbuno patay sa Banwa sang Malinaw. K5 Leonard Viray sa report. Patay ang isa ka senior citizen matapos ginhatok-hatok sang pagbuno sang isa ka binatilyo sa may barangay Kabayugan, Malinaw, Aklan. Ginkilala ang biktima nga si Antonio Ighame, 72 anyos, samtang nakilala naman ang suspect nga si June Ray Isuga, 18 anyos kag isa ka laborer, residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sang K5 News FM Kalibo kay Malinaw PNP Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Alni Fontenilla, ginapayag sini nga bangod lang sa nadula nga manok ang nangin rason sa nga krimen. Nagagawa sa investigasyon sang mga otoridad nga samtang nagalingkod sa gawa sang ilang puloyan ng biktima. Gulpi na lang nga nagabot ang suspect nga may dala nga kutsilyo kag dira ginhatok-hatok sa nga buno si Ighame. Nakaangkon sang apatanan ka mga tama sa nga pagbuno sa iya nga duga ng biktima nga nangin kadahilanan sang iya nga kamatayon. Gintinguhaan pa ini nga gindala sa nga mga nagresponde nga miyembro sang MDRRMO apang gindeklara gidini nga dead on arrival. Samtang gilayon man nga naresto ang suspect sa nga Malinaw PNP kag sa karon nakatalana na nga pagapasakaan sa nga nagakaigo nga kaso. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. 500. Las 6:39 sa aga, 4 ka wanted persons nadakpan sa Central Luzon. Yari ang report. 4 na most wanted person na sangkot sa iba't ibang kaso ng krimen ang naaresto ng mga otoridad sa ikinasang magkakahiwalay na manhunt operation ng pulisya sa lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Aresto ang suspect na si Marcelo Lumabao Mercado, 46 anyos, na top 1 most wanted person municipal level na akusado sa kasong pang-aabuso sa ilalim ng child abuse law sa San Ildefonso, Bulacan. Abang natakip naman ang suspect na si Terry Azucenas Rosala, 42 anyos, na top 1 most wanted person municipal level na akusado sa kasong rape sa Balungaw, Kalumpit, Bulacan. Naaresto sa isa pang operasyon ng pulisya ang suspect na si Ernesto Mojeno Jordan, 53 anyos, top 3 most wanted person na akusado sa illegal possession of firearms and ammunition sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Nadagip naman ang isa pang suspect na si Lester Villanueva Fajardo, 18 anyos, na wanted person sa kasong paglabag sa dangerous drug law sa Apalit, Pampanga. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga akusado para sa proper documentation at disposition. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500 na super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyan sa buong Central Luzon. K5 News FM. DTX 500. Sa Samar, watchman ginlabo sang iya upod sa trabaho, patay. K5 Roger Tilana sa report.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang lalaki matapos itong pagtatagain gamit ang sarili nitong itak sa Convention Center, Purok 4, Barangay Kapuukan, Calbayog City, bandang alas 11:30 ng umaga noong nakaraang Hunyo 21. Ang biktima ay kinilalang si alias Baby, 56 na taong gulang, residente ng Barangay Carmen, Calbayog City, at ang suspect naman ay nakilalang si alias Seb, 46 na taong gulang, residente naman ng Barangay Obrero sa nasabing lungsod. Sa investigasyon ng Calbayog City Police Station, nagtalo mano ang dalawa na parehong watchman sa nasabing lugar. Pagkatapos ng kanilang pagtatalo ay umuwi ang biktima at pagbalik nito sakay ng motorsiklo ay may dala na itong itak. Agad na tinaga ang suspect at nasugatan ito sa braso. Ngunit agad itong gumanti ng saksak gamit naman ang kutsilyo. Bumagsak ang biktima at walang habas na pinagtataga ng sunod-sunod habang nakahandusay gamit ang dala nitong itak. Kagad namang isinugod sa Calbayog District Hospital ang biktima pero idineklara itong dead on arrival. Samantala, sumuko naman ang suspect sa punong barangay ng lugar na pinangyarihan at isinuko naman ito sa Calbayog Police Station. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ito si K5 Roger Tilana mula sa impilang kampyon sa mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. Balitang National. Las 6:43 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Nagpangako nga magabulig kag mag-assist ang Department of Interior and Local Government sa mga Filipino nga yara sa Israel, ilabi na kun maglala ang tension sa tunga sang Iran kag Israel. Inyang pahayag ni DILG Secretary Juan Victor Katibayan Rimulya matapos nga mainit nga ginsug-alaw ang G17 ka official nga luwas ka nakabalik sa Pilipinas gikan sa study tour sa Israel. Ginpatod ni Secretary Rimulya nga handa ang DILG kaupod ang Department of Foreign Affairs kag ang Office of the President agud magresponde sa mga Filipino nga nagapabilin sa among nga pungsod sa tunga sang kinaggamo. Sa karon 30,000 ang kadamuon sa mga Filipino sa Israel, apang 191 pa lang ang nagpaidalom sa repatriation. Sa dugang pa nga balita national, nagpaandam si Anay Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nga madulaan sang kinamatarong nga magsumite sang sabat si Vice President Sara Duterte kung mapaslawan siya nga makapasa sang sabat sa writ of summons nga ginpagwa sang Senate Impeachment Court sa tung Hunyo 10. Apisar mahimo siya sa gihapon magpresentar sang ebidensya, ginpamilit ni Carpio nga yara sa poder sang Senado kung pasugtan pa si Duterte nga magplastar sang depensa bisan lapaw na sa gintalan nga deadline. Ginconfirman sang spokesperson sang impeachment court nga si Attorney Reggie Tonggol nga magapadayon ang trial bisan hindi magsaba si Duterte sa summons. Mahimo pa nga makasumite tubtob sa Lunes sang sabat si Duterte bangod na tuon sa adlaw sang Sabado ang petsa nga 21 nga amo ang deadline. Las 6:45 sa aga, oras dulong sang klinika DTX Beauty Soap with Ampalaya Lives. Ginatag sang Philippine National Police nga hindi pagpahanugutan ni PNP Chief Police General Nicolas De Loso Torre III ang bisan sino man nga fitness instructor nga magpanguna sa bisan anong physical fitness program para sa bugos nga organisasyon. Ini matapos ma-invite sang Public Community Affairs and Development Group o kon PCADG ang fitness vlogger nga si Rendon Labrador para sa 93 Weight Loss Challenge sang among unit. Sa memorandum nga ginpagwa sang duwanyasanon nga si PNP Directorate for Police Community Relations Director Police Major General Roderick Balaran Alba ang physical activity sang Webes June 19 initiative sang Police Community Affairs and Development Group kag ang mismo mga miyembro lamang sa unit ang kabahin diri.
Base sa memorandum ginmanduan sang PNP nga untatana ang pagpagigbahin sa misleading contents bangod wala sang direktiba ang Chief PNP nga magkuha sang fitness instructor agot pangunahan bisan sin ano nga physical activity o kon training sang mga pulis. Sa katapusan nga balita national, ginatapos na sang Department of Agriculture kon DA ang draft bill nga nagatuyop o baskugon ang kapasidad sang National Food Authority kon NFA nga pabakuron ang presyo sang supply sang bugas. Sunod sa DA nga katuyuan sang hagna nga bag-ohon ang mga pulisa sang gobyerno kang pabakuron ang seguridad sang pagkaon. Paghatagan man ang NFA sang otoridad nga maghimo sang gilayon nga desisyon agud nga mapabilin ang bastante nga supply sang bugas. Pag-amyandaran man sa draft bill ang rice tarification law agud nga pahanugutan ang NFA nga magbaligya sang dumalahan ang ilang buffer stock. Las 6:47 sa aga, Mighty C D3 Bio kag DTX 500. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang klinika DTX 500 with ampalaya leaves with D-sugared sugarcane extract. Sa Yemen, nagpaandam ang grupo sang Houthi sang Yemen nga ilabombahan ang military vessel sang Amerika sa Red Sea kung padayon nga maghihilabot sa inaway sang Iran kag Israel. Ini ang ginconfirm sang taghambal sa militar sang Houthi nga nagpahayag nga ang anuman nga bulig sa Amerika sa Israel ang inakabig nga aggression kag hindi nila ini pagpaligaron. Ang paandam ginhimo sang Houthi rebels sa ikasyam nga adlaw sang pagbaylohan isang atake sang Iran kag Israel. Samtang una na nga nagpaandam si US President Donald John Trump sa possibility sang pag-atake sa Iran samtang nagapanawagan ng mga official sang Israel nga mag-entra ang Amerika sa pagdefensa sa ila. Sa katapusan nga balita international sa Brazil, hindi magnubo sa 8 kataong napatay matapos nga magtibusok ang hot air balloon sa Praia Grande, Santa Catarina, Brazil sang nakaligad nga Sabado sang aga sunod sa gobernador nga si Jorginho Melio. Sa pagbanta sa mga otoridad, yara sa kabugusan nga 21 kataong sakay sa nasamig nga hot air balloon kag 13 diri ang nakaluwas lakip na ang piloto. Sunod sa mga otoridad, nagumpisang sunog sa sulod sang basket balloon kabangdanan gilayon ini nga ginpanubo sang piloto kon sa diin samtang naghilapit sa kadutaan. Ginmanduan sang piloto mga pasahero nga maglumpat apang hindi tanan ang nakalumpat antes nga magdako ang kalayo. Kag bangod sa kabugat liwat nga nagsaka ang balloon, tubtob nga madasig nga nagtibusok pa idalom nga mo ginkamatay sang iban nga pasahero. Nagpalabot man sang pagpakig-unong si Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva kagin patod ang bulig sang gobyerno para sa mga biktima. Naibaluan nga ang Praia Grande ang isa ka bantog nga destinasyon para sa hot air balloon para sa mga turista sa lugar. Las 6:49 sa aga do karon nga adlaw Lunes sa mga taga Pasay, Dayan, Dueña, San Enrique, Dingle, Dumaraw, Capiz, mga barangay sa Kalinog nga marapit sa Pasay adto kamo dayan sa Klinika Pasay Branch. Dayan daya sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasay City. Kag sa mataga Kalinog sa Cosmart sa Kalinog. Free consultation kada Lunes kag Huwebes sa Klinika Pasay Branch. Ma'am Estrella Montaño Bianya, Ma'am Neneng, Caps Cafe sa Zone 4, Kabilawan, Barotac, Nuevo, Iloilo. Ang tanan nga luto manamit kag ang host mabuot. Thank you Ma'am Neneng, kay Ma'am Pangging, kay Ma'am Dayan Espinosa, Ma'am Grazel Mahilom, Vice Mayor Nonoy Elizar Chavez sa Pasay, Vice. Good morning. Kay Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, kay Kapid sa Barangay Tipulo, Dueñas, Iloilo, Sir Dan Lapatha Calvo, Sir Alan, kay Ma'am Celine and Ma'am Terry Grace, pangapedon kamo, DTX Coffee Mix, Pastor Bobby Riman, Ma'am Mimi, sa Taftapas Capiz, Sir Glenn Diaz, Diaz family sa Deck Home Subdivision Santa Barbara, Ma'am Remy Apanes, Nonito Sombong,
Sir Noel Tocoyo. Sir Noel Tocoyo, Alan Ortega Tocoyo sa Giso, Kalinog, Iloilo. Pastor Rodney Sudad sa Puntok Lemery, Iloilo. Ma'am Thelma Padrii sa Pasig City. Ninita Del Prado, Bengbeng Pagtulunan, Ramilin Bilbao Camariosa, Jenny Lianyo Jimenez sa Ulang Juan San Enrique. Ma'am Jenny Lianyo Jimenez, thank you ma'am. Kapangapena DTX Coffee Mix, very good. Ma'am Ging Gabunas, Sir Bert Gabunas sa San Antonio San Enrique. Ma'am Aish Ama, Gerald Borgos Tanangonon. LNJ Store sa Rizal Oton. Sir Boy Choco Taliedo. Boy Choco Taliedo sa Zone 1, Tubungan, Iloilo. Kainom na D3 Bayo, Ligore Tabasares, Maki Kinoveva, Bings PSG, Nita Barriento, Ma'am Selfa Garvilles, Jesse James Garvilles, Ken Shine Liorca. Damo na gid sa inyo, salamat sa pagpamati. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Mighty C. Ginabanta nga sa tuig 2027 pa matabo ang ginaluman nga pagsaka sang ranking sang Pilipinas sa upper income status. Suno sa Global Financial Institution nga World Bank nga posible makabutwa ang pungsod gikan sa low middle income status sa masunod nga duha ka tuig kag indi subong nga 2025 ukon 2026. Ginpatag ni World Bank lead economist Gonzalo Varela nga ginpatigayon ang Philippine Economics Briefing nga apisar posible matabo ini sa masunod nga tuig, makasablag diri ang mga gulpyada nga hitabo sa kalibutan kasubong sang policy sa Amerika sa tarifa kag geopolitical tension. Sa reference rate, 57 pesos and 32 centavos ang bylaws ang isa ka United States dollar, 39 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 18 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 30 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos and 25 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 84 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 58 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 11 centavos ang Australian dollar, 151 pesos and 98 centavos ang Bahraini dinar, 186 pesos and 49 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 27 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 41 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 75 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 61 centavos ang United Arab Emirates dirham, 65 centavos and 90 centavos or 65 pesos and 90 centavos ang euro, 7 pesos and 97 centavos ang Chinese yuan, 10 pesos and 44 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 83 centavos ang Denmark kroner, 13 pesos and 46 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 1 centavo ang Mexican New Peso, 34 pesos and 33 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 72 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 16 centavos ang South African rand, 5 pesos and 95 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 93 centavos ang New Taiwan dollar. Las 6:55 sa aga. Litang Sports. May baluan na subong nga aga kung sino ang magakampyon sa NBA Finals 2025 sa tunga sang Oklahoma City Thunder kag Indiana Pacers. Na puwersa sang Pacers ang deciding Game 7. Sa diin ang hinampang hiwaton alas 8 subong aga Philippine time. Sa Paycom Center sa Oklahoma ang home court sang OKC. Sa Game 6, nagdaog ang Pacers sa score nga 108-91. Las 6:55 sa aga. Balitang Entertainment. Nag-graduate na sa college ang aktres nga si Mikey Quintos matapos ang napulo ka tuig nga pag-eskwela sini. Malipayon nga ginpakigbahin sa Instagram reel ang video sini nga suksok ang iya nga black toga. Ang muman ang iyang Instagram story sa din iya gin-upload ang mga litrato sini sa graduation ceremony. Naibaluan nga si Mikey nagkuha sang kurso nga architecture sa University of Santo Tomas sa diin sang Abril, madinalagon man nga na-defense ang aktres ang iyang thesis, rason nga nagka-graduate subong nga tuig.
Lasay 56 sa aga. Sa imo nga pagpamahaw subong aga, Ma'am Annali Bahade, Sir Ken Shine Yorka, mga tricycle driver dyan sa Balantang Haro, Sir Lito Flores, kay mga drivers ng tricycle sa Haro Cubay, Balabago. Ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Attention sa mga pirot mata! Pareho sa akon! Sa Balitang Extra Special, ang balita ginadulong sang DTX 500. Sa China, ginasabad sa iya high technology nga salakyan ang lalaki nga gamay ang mata sa China. Vice Mayor Nonoy Elicer Chavez, Sir Dan Calvo, bangod abi sini, nagakatulog siya samtang nagadrive. Suno kay Mr. Lee, nagbaka siya sang Xiaomi SU7 Max car, isa sa pinakanami nga electric car sa kalibutan. Sa karon apang nasabaran siya magmaneho, bangod masami nga naga-warning ang salakyan nga please focus on driving. Please focus on driving. Pirot mata. Apisar nga naga-focus man ini sa pagmaneho. Nadugayan pa bag-o ni Mr. Lee na tukiban ngang iya gali gamay nga mata ang problema pa-survive. Sir Luis Saldivar, bangod sa iya inigin muklat sang todo, gilayon nga nagkuntat sa pagpaandam ang salakyan. Maraming salakyan, no? Naibaloan nga hindi lang siya ang naka-experience sang among nga problema sa among nga klase sang salakyan. Among nga nagpagawa sang statement ang Xiaomi bangod sa fatigue monitoring function. Fatigue monitoring function sa diin ma-detect sang kamera sang salakyan ang condition sang driver kung inibala ang distracted o kung natuyo. Ang mata sa dalan ha, hindi sa balikawang. Ma'am Maricel Casiple, good morning. You will get what you work for. You will enjoy the Lord's blessings and all will go well for you. Ang imo mga kinabudlayan magasugata sang imo mga kinahanglanon. Mangin malipayon ka kag mainuswagon. Psalm 128 verse 2. At the right time, I, the Lord, will make it happen. Ako ang Diyos ay magahimo sinigilayon sa husto nga tion. Isaiah 60 verse 22. The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in a sun-scorched land and will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose waters never fail. Tuytuyan ka pirmi sang Dios, kagatagan sang kabulusgan, bisan mabudlay ang imo kahimtangan. Pabasgugon ka ni Jesus, kag mangin pareho ka sa katamnan nga bugana ang tubig, ukon pareho sa tuburan nga wala nagakahubas. Isaiah 58:11. This is the word of God. Ma'am Annali Salvadico Silorio, Sir Eden, kay mga warriors nila dira sa ilang kalduhan and sizzling restaurant sa Revalo, thank you. Sir Alejandro Catedral, Pastor Bobby Riman, Ma'am Ellen Rose Panisales Alarba, Ningning Ilumba, thank you. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang oras impunto las 7 sa aga. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa health alert. Ma'am Mary Ann Lumampaw, thank you ma'am. Tita Ambing Baez Kabasak, Tita Merlinda Vilete, Sir Jerome Vilete, sa Simon Lides Maharo, kay Lucas, wake up na kay may klase ikaw. Kami ang inyong mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you.
para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa